Himuan naman ang ini nga buluhaton. May titulo ini nga, Time for Prayer. Butangan sang check, ang sulod sang kahon kung ang laragway nagapakita sa insakto nga pamatasan kung ara sa sulod sang simbahan. Kag X naman kung hindi. Una nga laragway, insakto, check. Ang duha ka bata nagapakita nga nagapangamuyo sa sulod sang simbahan. Sunod nga laragway, insakto, check. Sa laragway nagapakita nga ang pamilya upod sang iban nga miyembro sang simbahan nagabuylog sa pagkanta kag pagdayaw sang Ginoo. Sunod nga laragway, husto, X. Wala sila nagapamati sa mesa, kag sila nagainaway. Paano naman sa sini nga laragway? Insakto, X. Ang bata sa laragway nagapangaway, gani X ang sabat. Sunod naman nga laragway, insakto, check. Ang mga tao sa laragway nagapakita nga sila nagapamati sa nagahambal sa mesa. Sunod naman nga laragway, insakto, check. Ang bata sa laragway nagapadayon sa pagpamati kag nagaugyon sa pagkanta sa misa. Mas kinakita niya nga ang bata sa likod wala gapamati, wala siya nagupod sini, bagkus nag-intra siya sa pagpamati ug sa pagkanta. Gani ang sabat, check.